The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Nakabawi ng Portugal pagi sa pagluto sa Uzbekistan sa scoring 5-0 kasunod sa imbukadang nga group match nga nagresulta sa 1-1 draw batok sa Democratic Republic of the Congo. Nanguna ang European team sa Group K ay captain kag football superstar nga si Christiano Ronaldo nga nagka-brace og duha ka goal sa ika-6 kag ika-39 nga minuto. Sa edad nga 41 anyos nakahimo sang record si Ronaldo bilang unang player nga nakascore sa 6 ka World Cups. Nahimo niya ang brace sa mga adlaw matapos ang dalayawan nga performance sang tatlo ka iban pang superstars kahapon nga sanday Lionel Messi sang Argentina, Kylian Mbappe sang France kag Erling Haaland sang Norway nga lunsay na kaduwa ka goal sa ilatag sa kahampang. Magluwas kay CR7 naka-goal man para sa Portugal. Sanday Nuno Mendes sa 17th minute kag si Rafael Leao sa 87th minute. Naka-goal man ang isa ka player sa Uzbekistan nga si Abdulwahid Nematov sa ika-60 nga minuto. Apang ginisip ini para sa Portugal bangod own goal o kung nagsulod ang bola sa ila kaugalingon nga net. Ginparigan ang hampang sa Houston, Texas. Umpisa na una kay nasang kagahon Philippine time kag nagtako +3 subong man nga kaagahon. Sunod nga tubangon sang Portugal ang Colombia sa Miami para sa katapusan nga group match. Samtang makasambuwa naman sang Uzbekistan ang Congo sa Atlanta. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!